Mayong hapon, Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni katulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Nagpapatayan nyo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kaagiyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subungad daw. Ginaaligar kawatan patay sa pagpaniro sa reclamation area sa Bacolod. 22 ka mga modern jeepney nga ginakabig na kolorum, ginapaksunan sa LGU sa Bacolod. Unega, natala na nga magsapul para maplastar ang ilang line-up para sa 2025 elections. Magod ka mga sigarilyo nga na-recover sa Banwas ang Ilog, nagabalor sa malapit sa 4 million pesos. At sa Good Vibes, Urban Gardens ang Takuling, nagkaproduce sa mga utan para sa undernourished nga mga kabataan. Tinatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, mga barato nga utan kag produkto sa mga mangunguma sarang mabakal sa Market Day sa BCGC. May rapas ang papremyo sa mga bumalakal. Liwat ni gidagsa sa mga bumalakal ang pagbukas ang Market Day sa likod sa Bacolod City Government Center kay Inas ang aga. Mga utan kag kararuton mga produkto sa Bacolod City Integrated Small Farmers Federation. Diri mabakal ang talong, saging kag uhong sa tag 70 pesos ang kada kilo. Mayara sang tray sang itlog nga tag 270 pesos kag petsay nga tag 25 pesos ang bugkos. Magluwas nga makasave ang mga bumalakal sang kapin 10 pesos hasta 30 pesos. May tsansa pa sila nga magdaog sang papremyo sa ruleta. Kabahin ini sang pagsaulog sang syudad sang Nutrition Month sa pagpanguna sang City Nutrition Committee kag Urban Basic Services Division. Barato maged, barato gid man ang ano. Nakibot gani ko. Oo. Kamo lang ko na bayran ko. Thank you, kid. Barato na may bag ka pa. Oh, kami bag pa ko ay. Amo pa na bag ko dali na. Sa number 9, smuggled ng mga sigarilyo na recover sa Banwas ang Ilog nagabalor tanan sa malapit sa 4 million pesos. 7,750 tanan karim sa ginaligar smuggled nga sigarilyo nga nagabalor sang 3,875,000 pesos ang na-intercept sa Philippine Coast Guard sa Barangay Andulawan, Banwas ang Ilog sang Martes. Sunod sa kay Police Major Joseph Partidas, ang hepe sang Ilog PNP, ginkarga sa sakayan nga ginadala nanday Junior Mahalay, Plong Ibanin, Sadji Tony, nga lusay mga Pinoy, kag Adzwan Muhammad, nga isa naman ka Malaysian national, kag tanan mga residente sa nga Isabela City sa Basilan. Ang nakuha sa ila nga 155 ka mga karton ng sigarilyo ang untaxed kung wala mabayaran ang buwis. Kaso nga paglapas sa Tax Reform Act, ang ginpasaka sa Bureau of Internal Revenue batok sa 4 ka mga sospetsado. Sa number 8, pamuno sa Bacolod City Police Office ginapausisa ang na-issue nga driver's license sa ginakabig leader kag katapos ang terrorist group nga nadakpan sa Bacolod. Kabahin sa mga na-recover sa dakpan nga Indian national nga si Jugender Diong alias Kant Gupta. Ang driver's license nga nagapakita nga isa siya ka Filipino citizen nga naga-istar sa Barangay Takuling. Butang nga ginadudahan ni BCPO Director Colonel Noel Alinio, rason nga nagpadala na siya sang sulat sa talatapan sang LTO Bacolod. Agud mausisa kun nga may nauyatan nga driver's license ang 40 anyos. Tuyo ni Alinio nga mapatud kun peke ang driver's license kag kun paano kag diin niya ini nakuha. Si Gyong ang wanted sa Indian Embassy bangod sang kaso nga murder, attempted murder kag robbery. Siya ginatudlo leader sang organized crime syndicate kag napamatbatan na sang life imprisonment. Sunod sa PNP, ginaresto ang Indian national bangod sang pagbayolar sang Philippine immigration law bilang isa ka undesirable alien o kunpugante sa India. Madugay na siya nga nagapanago sa pungsod gamit ang peke nga ngalan kag Nepalese passport. Sa ginpagwa nga memorandum sang Bureau of Immigration, si Gyong ang may kangtanan man sa Kalistani Terrorist Group. Sa number 7, isa ka construction worker patay sa pagpaniro sa Barangay Takuling sa Bacolod City.
Patay ang isang construction worker nga si Nino Valdebia, 37 anyos, matapos gintiro sa wala pa makilalaan nga persona sa Purok Masagana, Barangay Takuling, Sudad sa Bacolod sa kagabi. Sunod sa kay Police Captain Dax Santillan, ang station commander sa Police Station 6, nagaistorya ang biktima sa iyang abyan sa gawa sang iyang balay sang hinalit na lang siya nga gintiro sang sospek. Dugang pa sa pulis, giningagaw padala sa ospital ang biktima pero ini ang napatay. Ginahibalo pa sang PNP ang motibo sa pagpatay sa biktima kag kung sino ang nagpatay sa iya. Sa number 6, ginaligar kawataan patay sa pagpaniro sa reclamation area sa Bacolod. Patay ang ginaligar kawatan nga si Jo Marie Villapana, 33 anyos, matapos sa gintiro sa Purok Lampirong, Barangay 2, Siyudad sa Bacolod, kainas ang aga. Sunod kay Police Captain Glenn Montaño, ang station commander sa Police Station 2, si Villapana ang ginatudlo nga amo ang sa likod sa mga pagpangawat sa mga kabilya sa gina-construct nga bodega sa Bredco Port. May record man siya sa Police Station 1 nga paglapa sa Republic Act 11332 ug kanang disobedience sa EO number 26 kag 27 sadtong pandemya. 4 ka mga basehos ang caliber 45 pistol kag isa ka deformed slug ang nakuha sa lugar sang insidente. Gilayon nga nagpalagyong suspect nga nagasakay sa scooter. Ang suspect nagasakay sa scooter padulong sa wala matumod nga direksyon. Nagapadayon ang investigasyon sa kapulisan sa pagkilala sa suspect sa pagpatay sa biktima. Sa number 5, nagdangat sa 10.8 million pesos ang natuga nga halit sa ang fall armyworms sa mga kamaisan sa probinsya. Sa validated reports ng Office of the Provincial Agriculturist, humalin June 1 tubtub July 1, 10,832,037 pesos sa balor sa kahalitan sa 753.38 ka hektarya sang maisan. Sa among report sang OPA, may pinakadako nga kahalitan sa maisan ang sang Himamaylan nga 3.1 million pesos, tagasunod naman ang Moises Padilla nga 2.4 million pesos, La Castellana nga may 1.668 million, Isabela nga may 1.639 million, kag Murcia nga may 1.4 million, kag Hinubaan nga 439,485 pesos. May 1,117 ka mga mangunguma ang apektado sunod sa validated reports ng OPA. Parayon sa gihapon ng tikang nga ginapatuman sang OPA upod ang mga LGU nga nagalakip sang spraying agud tumatap na ang paglapta sang fall armyworms. Sa number 4, punong barangay sa Banwa sang Ilog nagapangayo sang aksyon agud to malikawan ang liwat nga paglundag sang fish kill sa Ilog Hilabangan River. Apektado ang mga 60 ka mga mananagat sa sitio Malabong sa Barangay 2 sa Ilog. Inisunod kay punong barangay ni Canor Lopez sa Barangay 2 nga nagsiling man nga magluwas sa mga isda, may nagkalamatay man nga mga pasayan, seashells kag kasag. Apektadong palangabuyan nila tubtob sa karon. Mga 500 ka kilo sang isda ang nagkalamatay sa fish kill sadtong Hunyo 9 kag mga 150 naman ka kilo sadtong Hulyo 1. Makitaan pa ang mga isda nga nagapunga-punga o kung may kabudlayan sa pagginhawa. Sunod kay Lopez sa laboratory test nga ilang ginhikot paagi sa Negros Prawn Cooperative Laboratory, ang resulta nagapakita nga ang tubig may high chlorine content. Nagapanawagan siya sa BFAR, kasubong man sa Municipal Agriculture Office nga mapatod ang ginhalinan sini agud malikawan ang liwat nga insidente. Sunod naman kay Community and Environment and Natural Resources Officer Wilfredo Canto, ang fish kill nga na-report, pila ka adlaw na ang nagligad humalin sang pagkatabo gani ang water sampling test, mahimo nga hindi accurate sa pagpatod sang ginhalinan sini. Ang ginapayo ko lang sa ilang mga huli na kailangan nyo solusyon, no? Kag masulbar natin ini ang problema dili. Hindi sa subong ari ko din, nag-ano ko sa tao, nag-meeting ko. Wala naging sila kuhaon nga isda sa suba. So, wala naging sila sa livelihood, wala naging sila sa pangitaan. Sa number 3, masobra sa napulo ka mga balay kag baligyaan sa kilid sa Burgos Public Market ginpang demolish. Isa-isa nga ginpangguba sang demolition team ang mga balay kag baligyaan sa kilid sang Ramos Street sa tabuk lang sa Burgos Public Market sa Bacolod, Kaina.
Kabahin sa mga nawad-an sa listaran ang negosyante nga si Roger Adyong nga may 15 ka tuig na nga nag-istar sa Barangay 19. Insiling ni Adyong nga nagligad pa sila nga bulan ginpaalinton angot sa mga demolisyon sa propiedad nga ginapanag-iyahan sang pamilya Yanson. Pila sa mga apektado nga pamilya ang natagaanan sang assistance kag relocation site sa nagligad pa nga tuig. Ang kapin sa 2 ka hektarya nga duta ang damlag plano sa syudad nga baklo na gud tukuran sa bago nga merkado. Pero wala ini natigayon bangod wala nakasugtan ang presyo sang duta. Sa bagay ang asawa ko may balay ito asawa ko. Nang sa araw. Kumbaga na may relocation site na ginpastar sa inyo. Kuya Way, ko ngalan. Tiano nagkaroon na nung matabo sa Hindi ko namin sa ilo kami to anay. sa ilo ng tuanay. Ting negosyo mo diya, paano ning Bali may dito kami maluto Apa. Sa number 2, natala na pa nga magasapol ang katapos ang United Negros Alliance sa Goodback Plastar ang ila sining nga lineup sa 2025 elections. Suno kay Vice Governor Jeffrey Ferrer nga presidente sang UNEGA, siyang magatutok na sa 4th District. Ginahuring-huring man nga magapapili bilang kongresista sang 4th District si Anay DPWH Regional Director Leia Delfinado. Suno kay Ferrer, ang sino man nga luyag magpapili ang sarang makapapili. May mo isa ka bulan antes ang filing sang COC, maga-announce ang ilang kandidato ang UNEGA. Wala pa man sa gihapon mapatod kung anong desisyon sa 5th District. Kung ginapaabot ang pagpapili ni Dina Arroyo Tantoco bilang tiglawas ang 5th District, suno kay Ferrer, wala pa man sang opisyal nga pahayag gikan sa natungdan. May pila naman kama mayor sa UNEGA nga magatapos na sa ila termino kaangay nanday lakas sila na Mayor Rumayla Nicor mangilimutan. Nga ginapaabot buslan sa iya sini nga utod nga si Añejo Nicor. Kag Bago City Mayor Nicolas Yulo nga ginapaabot buslan ni Vice Mayor Ramon Torres. Ako yung focus ko sa 4th District at ay kaya po na yung hapon niya nga plano na mabalik ko yung congressman. Hindi, galibot-libot man siya, kung maglagan, hindi man nahakon ng 4th District. Anybody can run as long as they are qualified, di ba? Hindi naman na mapunggan. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Lokal nga panguruan sa Bacolod ang ginapanawagan sa isa ka korporasyon nga mag-aksyon kag dakpon ang 22 ka mga modern jeepney nga yara karon sa pagdumala sa anay incorporator man sa among nga kumpanya. Suno sa ila, padayon nga nagabiyahe ang among mga modern jeepney nga wala sang permit kani makabig ini nga mga kolorom. May report si Nico Delfin. Magluwas sa 8 ka mga modernized jeepney nga gingawad sa Insurette Corporation sa Metro Towing Services, may 22 pa ka mga units nga suno sa ila ginapanagian sang korporasyon nga kuntani dakpon sang bitaw. Ang 8 ka mga modernized jeepney nga nagabiyahe Punta Taytay kag Father Ferrero Street Loop ang ginto kag ginimpound sang bitaw sang nagligad nga Biyernes bangod sang illegal parking kag wala sang business permits. Ginsiling ni Attorney Elnora Abaygar, legal counsel sang korporasyon nga kasubong man sini ang status sang 22 kay ban pa nga mga modernized jeepney nga suno sa ila mga carnap vehicles. Nagpasaka ni sila sang kaso nga 38 counts of carnapping batok kay Philip Burata nga mosadtong nagaserbe nga OIC kag nagadumala sa mga bus units. Nga ang nag-ooperate under Philip Burata wa isang proper business permit nga nagadalagan lang sa dalan nga hindi kompleto ang ila dokumento. Ang concern naman sa korporasyon kung in kaso matabo sa riding public naton, no, ang Insurette Corporation magyapon ang manabat sinatanan. So, Insurette Corporation is concerned with the safety of our own passengers, no? Hindi kita gusto nga kung matabo sa aton nga mga pasahero da kita ang balikan nga waay kita sa laki wala man taga-operate, no? Ang korporasyon ang magapasaka man sang kaso nga qualified theft bato kay Burata bangod tubtob karon wala niya na-remit ang kapin 20 million pesos nga income sang korporasyon. Ining rason kun nga ang pila ka mga operators kag drivers pati na konduktor ang wala makabaton sang dividendo kag sweldo. Kaya siya ang gintugyanan mo. So ang nag-operate siya siya, asawa niya, mga bata niya. So kami ng operator, wala kami nagakapot sa money. Sang araw na gina siya yung tanan ng income,
ang ginimo ya is gapa artiga sa sang mga bases. Sa physical mo gid na nga gapanag-iya daw 15 lang sila siguro individually. 50 we can count in 15. So sa 15 ari diri ang 12 ka operators, tatlo lang to sila. Tatlo sila ang nagatunga-tunga sang income nga nabilhan nga unit sa ila. So ari ang mga operators nga upod nila sang una nga nangayo bulig sa amon for transparency. That is why diri nag-evolve nga dapat mapatunga na gid ang korporasyon. Gintinguwaan na sang DigiCast Negros nga makuwang bahay ni Burata pero hindi naluyag magpa-interview sang iya sini nga abogado. Humalin sang Lunes, ginatinguan sing ila kampo nga mapasakan sang kaso ang pabunuan sang bitaw angot sa pagtog kapag impound sa mga bus. Pero hasta karon, pending pa ini sa gihapon sa opisina sang piskal. Ginpahayag na ni Bitaw Head Patrick Lacson nga iya ginaabi-abi ang anuman nga reklamo. Nagalibog man ang iya ulo kon nga si Burata ang nag-file sang reklamo kag hindi ang korporasyon nga mong ginakilala nagapanag-iya sa mga bus units. Wala na nay ginpabiyahe sang Churet ang 8 ka mga units samtang ginihikot ang mga dokumento para makuha ini sang permits. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa Good Vibes, rooftop urban garden sa Barangay Takuling ang ginagamit agud matagaan sang libre nga utan ang pamilya sa mga kabataan nga undernourished. May report si Romeo Subaldo. Welcome to my vlog! Ini si Gina Villarosa, ang Barangay Nutrition Scholar sa Barangay Takuling sa Bacolod City. In charge sila sa pag-identify sa mga undernourished nga mga kabataan sa barangay kag sila ang nagabulig sa ila para makaganar sang weight. Sa bulig sang barangay health worker, ginaalagaan nila ang mga utanon nga nahamtang sa multipurpose building sang Takuling. May mga talong, higante nga mga kalamunding, paitan, katumbal, tangkong, pechay, alugbate, saluyot, tanglad, nagkalnain nga mga herbs kag madamo sang iban pa. Ang rooftop sang sininga building gi-convert sang barangay sa isa ka urban garden. Kanugon man ang abi sang pwesto. Kag ang mga gintanom nga utan, gindonate man sa ila sang Bureau of Plant Industry o kun BPI. Kung matanom nila kag mapadamo, tagaan sila liwat sang BPI sa dugang man nga mga utan. Sila nagkunta kay ka kung gusto mo mag-ano sang tanom. Ikaw mo mabiin isang barangay, din-adapt niya. So ang challenge para sa inyo is buhion sa mo nga time. Buhion mo gid sa kay para dugangan sa BPI ang imo nga tanom. Bisa na suguran ininila sang bulan sang Marso nga peak sang El Nino phenomenon, nakuha nila sa gihapon nga mapabuhi ang mga utan. Nakapang-harvest na sila, kag ang mga na-harvest nga mga tangkong kag pechay, ginpanghatag sa mga pamilya sang kabataan nga undernourished para hindi na sila magasto bakal sang utanon. Ingata ko sa underweight ko nga mga bata, sa amon cover nga bata. Kaya ang isa ginlakta niya ang pitsay, ginlakta niya sardinas. Pwede na? Oo. Daso ng bangros, lakta niya daw ang kamote, tangkong, tamis. So ang normal nga sudaan nga ginakaon sa daw nila, sa mo nila utan. Oo. Kasi sinasend nila ang picture kung ano ginhimon nila sa tangkong. Aga sabit sila sa mo picture, sa ginimo Yun nila. lang ko document, sir. Kag sa sinigid lamang, gin-training pagid sila sang BPI sa pagpatubo naman sa mga mushrooms, kag gintagaan sa mga samples para mapadamo nila. Sa sininga space sa ilang urban garden, naghimo man sila area para sa mushrooms. Tudloan maka mo nila paano i-take care. Kundi lang tanong mo ginahatag, ginatudloan maka mo sa proseso sa paghalong sa ila, pag-take care, pag-grow. Dagaan kapag inla abono, kung anhon mo ni siya pagtambok, hindi siya patay. Basta alagaan mo lang ang nila, dugangan nila nga dugangan, imo tanong. Suro pa kay Gina, hindi kinahanglan sang malapad nga lugar para makapananom kag makabuhi sang utanon. Gamay na gid ang gingasto sa barangay sa pagdevelop sa sininga area. Ginabalan sila ni punong barangay Gles Gonzales Palen nga hindi pwede ipagbaligya ang mga utan. Ini ang pamaagi sa barangay nga makabulig sa mga kabataan nga kulang sa weight. Nick, sa urban garden, di mo kailangan sa dako nga space para makatanom sang utan. Kanang utan magamit mo sa pangalawa-law. Napamatudan ming no, sa mga taga-Takuling nga pag may itinanim, may aanihin. Ay, grabe sila sa agad. Kagam ito mga balita sa Negros, subong adlaw. Kaya man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kang eksakto mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.